nakaagi na konsihal sang syudad sa Bacolod. Online sa firing line. Former Bacolod City Councilor Homer Bais sa ato sa linya. Councilor, mayong gabi. Yes, Action Marlon, sa ato sini mga tagpalamati mayong gabi sa tanan. Yes, salamat kid konsihal. Unagin sir ako nagapaaban sina ko daan si mo sang congratulation no kay daway na siguro sang rason para nga hindi ka magpilion sa taga Bacolod sa sading makabigta espesyal nga eleksyon sa September 15. Ang imo plano nga pagbalik liwat papili konsihal sang Bacolod, paano nimo inidesisyonan Sir Homer? Well, sa nakita naton na dalagan sa buong sang pagdumaga ni Mayor Albi sang siyudad sa Bacolod, upod man sa pay Congressman Nagasataya, precisely sa kabukusan sang partido sang Asenso. Maayo ang direksyon sang siyudad. Ako bilang former councilor may gusto ko mantang ibalik bulig sa Bacolod, magpadayon sa pag-serbisyo. Amo na ang rason nga kita nagdesisyon na mag-intra sa convention ngani. Kung mapalaron, makalusot, magpadayon kita sa pag-serbisyo. Okay. Kung lang taon ko dari councilor ang listahan, bali anom kamo sa mga nag-file sa candidacy. I-check ko lang, sir, kung gin-inform man ka mo sila kung ano ang plastada or manera sa butuhay sila. Ang nabalaan ko, ipaagi ini sige na tuwag nga secret balloting kag mga family leaders lang ang dapat nga makaboto, no? Pero ano ang information mo sa Sir Homer? Well, muna siya, mga FLs ang magabutar sa amon. Kag simultaneous siya ang venue wala, every barangay. Dito iga patigayon makadto mga FLs, mga barangay leaders namon dito sila magabuto kung taga Tangob ka, may venue dira sa Tangob. Tapos pagwa sa resulta i-transmit ina sa headquarters ng Asenso. I think ang i-designate nila mo niyang sa 10 City sa Mandalagan. Okay. September 15, no? Okay. Ang ginatawag, Sir Homer, nga chances of winning, anong paglantaw mo sa imo abi nga bahin? Kay ang apat diri sila ko kaina, incumbent po ng barangay. Ang isa nakaagi man papili konsihal, while ang galing magpanidalagon, pero sa imo abi nga bahin, nga isa gidiya ka anay konsihal sa Bacolod man, percentage abi, ang paglantaw mo sa chances of winning ni mo sila konsihal? Well, aside nga di former councilor ako, kung ang basihan ang merito abi kay yan isang convention sang Asenso, isa ako sang urig-urig iti ang Asenso. Ang iban medyo kakadlaw pa na samon. I'm one of the few prime movers ang Ran Albiran, Mindoso na namon. Sa damo, Pulaw Bugtaw, Pabalhas, Pulaw, tanan ng pangabudlay until na labot ang pagbagko sa Bacolod, pagpungko ni Mayor Albi, no question kung ang basihan ang pagka-asenso. Kung basihan naman ang credentials as former city councilor, may ara kita edge over sa mga kabdanaton. But still, ginahatag natin ang desisyon sa mga katapo sa asenso sa sininga convention. So, top 2 lang ang dapat kwa. Ano, number 1 kag number 2, no? Kasi nung dabo boto, nga number 1 kag number 2. But, may gapamangkot bala di councilor, what if kung magpatas, may diya ka kung anong proseso? Siguro, ara na sa aton na mayor, kay Mayor Albi, kung maging desisyon niya. Or usually bisan sa Comelec kani ginatos coin mo lang na magpatas. Saya mo ng mga proseso dira. Okay. Sabong konsehal damo gid sang gabonitor nga Bacolod nun, ano ang mensahe nga mabilin ni former councilor Bais ilabi na gid sa palaboton nga eleksyon sa September 15? Well, sa gyapon si Homer Bais gusto pa gid mag-serbisyo sa Bacolod. Sa mga nagliligad, ginkabos kita sa numero, but subong kung makalusot sa convention plus pa ang amon mayor mo yung kapungko,
ara kita sa administrasyon, ang chances ara dira kag ang sa ginobra ng sa ato sila alkalde ngati kabalon man kita that 3 years is too short sa iya sining nga mga handom sa Bacolod. Makabuligid ako sang dako kung dagaan diwa chance sang pumuluyo, especially sa this coming convention kay winning the convention is different from winning sang election. Yes. Duwa rin sila kabagay nga dapat gid labuton plus gid ang gusto tagid liwat nga magabalik kag ang handom nga serbisyo sa siyudad sa Bacolod. Former Councilor Homer Baez, sir, thank you so much kag siliwat. Good luck sa ibo kag mayong gabi. Madamang salamat, Action Marlon, sa pumuluyo sa Bacolod, mayong gabi sa tanan. Action Firing Line. Ang reaksyon kag ang mga plano once nga magbadadalag-on ni former City Councilor Homer Baez nga sa nasiling ko na ti iniya tested and proven na ni, no? Natistingan na din sang syudad sa Bacolod kon serbisyo publiko, kon panerbisyo ang aton sa nga paghahamalan. Action Firing Line.